Mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bungman, mga balita sa batag sa inang pangkagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bungman, mga topiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Kahapon ang hearing sa Senado ang wata diri sa may budget sa Department of Energy para sa tuig 2022. Halos sini banwa nga nadistorbo. Kasunod sa ning pagatubangay nadaya Senador Manny Pacquiao kalakipan na si Energy Secretary Alfonso Cusi kaga ining pinuno sa National Transmission Corporation nga si Attorney Melvin Matibag. Dirigin ako sa ni Matibag nga ining hearing is political gid lamang. That is why nga na suya man diri mga senador gen nakakasa siya dito sa may Zoom hearing. Pila man na diri ka mga akusasyon na ginahaboy ni Senador Manny Pacquiao bato ka diri sa kay Secretary Alfonso Cusi because nabaluan nato na si Cusi siya ni ang presidente sang piyaka sa ning wing sang PDP laban sa faction naman na Nanay Pacquiao kag sabong man Senador Coco Pimentel si Manny Pacquiao naman ang presidente. Again, pahayag rin ni Pacquiao ang may pila ka mga anomalosong mga deal nga ginasudlan ang Energy Department sa idalom sang pagpamuno ni Secretary Alfonso Cusi. Sa iban na pang mga balita nasyonal, si President Rodrigo Duterte ang nagpahayag kagabi kadungan sa pagbisita sa may Lucena City, Banwa. Nga siya na ang bahala nga magatubang diri sa investigasyon angot sa may drug war killings nga ginapatigayon sa International Criminal Court bangod nga nahadlo kag nervyos si Senador Bato de la Rosa ang pinuno o kananay chief sang Philippine National Police. Sa dugang pang mga balita Banwa ginatagad rin sang Commission on Commission on Higher Education nga ini man na diri required mga estudyante nga magpaidalo magyed sa may vaccination kung suguran na ining face-to-face classes. Sa iban na pa-updatean naton sa may shipment sang COVID-19 vaccine nga ginabaton kag nag-abot diri sa may Pilipinas. Kahapon ang adlaw 1.4 million kadugang mga doses sang Pfizer and then Sputnik vaccine ang nag-abot diri sa may Pilipinas. Iban na pang mga balita nasyonal, ginreport sa buong sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga mayara sang red tide toxins nga na-detect sa mga shellfish sample alin sa mga kadagatan sa may Eastern Visayas region. Sa mga balita international Banwa, mga balita sa luwasang pungsod, ginabantay naton sa karon ang kondisyon ni Queen Elizabeth II kaya nagpaligad siya sa gabi sa ospital kagabi. Kasunod sa ning abiso sa mga doktor nga dapat magpahuway siya kag kanselahon ang pagbisita dito sa may Northern Ireland subong nga semana. Estados Unidos nagpatigayon na Banwa sang tatlo ka mga test para sa hypersonic weapon program suro diri sa may Pentagon o kun ang Department of Defense sang Amerika. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod sa Bungman na probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa buong aga diri sa aton na sining nga palatuntunan. Anay pinuno sang Commission on Human Rights mera diri sang reaction na Banwa sining nagapadayon ng investigasyon sang Department of Justice angot diri sa mga kaso nga gina-file sa mga police officers bangod sa ginaligar kang tanan nila diri sa may pagpatay o kamatayon sa mga subject sa may drug operation. Na pamana sang nagasugod Banwa ang Duterte administration. Sa mga nakapad nato na karon ang former CHR chairperson na si Mama Loretta Eta Rosales. Sa iban na pang mga balita lokal, ang
transport group diri sa may Negros Occidental na tingala man na banwa sining pagbukas na sang private motor vehicle inspection center dira sa may malapit lang gid sa may Bradco Port. Sa may reclamation area sang syudad sang Bacolod kay ginklaro man na diri sang Land Transportation Office nga hindi pa man ini mandatory o kon suspendido gyapon ang ining mandatory nga pagpausisa o kon pagpaydalom sa emission na test sa may PMVIC. Na karon kay mayaraman sila diri sang reaksyon sining pagpangayo na balasang gahom ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga dapat masuspend diri ang excise tax sa may produktong petrolyo. Actually, kung masuspend ni banwa, maganubo sang 8 to 10 pesos ang ining presyo sang produktong petrolyo nga mabakal naton sa may merkado. Ibalota na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Isa ka dalaga ginaligar nga ginahimuslan sang security guard dira sa may barangay Villamonte. Nadakpan na gilayon sang mga otoridad ang ining sospetsado nga nagguardya sa isa man ka mall diri sa may syudad sang Bacolod. Napaydalo man na ni sa may inquest proceedings. Sa balota na karon sa report ni Bombo Liani Zil Minardo. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggalundad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 11 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon na banwa ginapahayag ni President Rodrigo Duterte nga ginakulbaan ginanerbiyos si Senador Bato de la Rosa ang anay pinuno sang Philippine National Police. Siya ang nagapungko bilang PNP chief sang ginimplementar sang administrasyong Duterte ang ining kampanya bato ka sa illegal nga druga nga nagresulta na diri kadamo sa mga nagkalamatay. Siling diri sang presidente tiginapasalig ko sa kaya de la Rosa kag subong man ang mga miyembro sang Philippine National Police nga siya naman lang kuno ang bahala. Siya na lang ang bahala diri sining pag-atubang sa may investigasyon sang International Criminal Court. Aminado diri ang presidente inyate medyo nakulukalbaan. Si Bato na nerbiyos sa tokhang niya. Sabi ko wag kang mag-alala. If there is someone going to prison, it should be me. Pero it should be before a Filipino court, a Filipino judge with a Filipino prosecutor. Kay tinagligad pa man niya ginapanindugan sa ngaton sa ring presidente. Kay hindi siya diri magatubang sa may trial sa International Criminal Court. Amo ni ang kabahin sang mga ginhambal ni President Rodrigo Duterte sining Joint Task Force Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict meeting dito sa may Lucena City. Di makapila naman niya kabes sa ginpahayag sa ngaton sining Chief Executive nga siya ang magpapriso. Siya ang magpapriso kag silati magpapriso ko dere kadamo naman sa mga penal colony dere. Ati dito na lang kuya. Dati suwag ng balan ko dere sa Bato. Wag ka ituro mo lang ako. Si Duterte ang nagutos. Kung ano nasa listahan mo, sabihin mo, utos ni Duterte yan. Balikan na to ni si President Rodrigo Duterte. Si Bato na nervyos kasi kasali siya doon sa tukhang niya. Huwag kang mag-alala. If there is any person who is going to prison, it would be me. But it should be a Filipino court manned by a Filipino judge and me prosecuted by a Filipino prosecutor. At magpakulong ako dito sa marami namang penal colony. Doon na lang ako. Hindi masyado. Ako ang magpakulong sa lahat. Temanig nga pahayag ni President Rodrigo Duterte because pila naman na ka mga grupo banwa have raised before the ICC ining killings nga nagresulta
sa pipilan na ka mga nagkalamatay. Mayroon diri sang record ang Philippine National Police nga 13,000 mga nagkalamatay, but mayroon man sang figure na ginapakita ang mga human rights group nga nagdangat sa masobra 20,000 ang ini mga nagkalamatay because ning kampanya batok sa illegal nga droga. Kung nabalikan nato na sang nagligad ang bulan na sang Setyembre, ginapahayag diri sang International Criminal Court nga mayara sila sang ining reasonable ground para nga magpatigayon sang investigasyon diri sa may crimes against humanity nga na committer sa idalom sang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Kag magapatigayon na diri sang full-blown investigation. In fact, pagasugura na subong siniyang bulan sang Oktubre ang ining full-blown investigation diri sa may killings bilang kabahin sang war against illegal drugs sang Duterte administration. Siling niya dirito do mga ginalantawa binadre sang ICC probe ang mga nagkalamatay, but hindi man sa 500 ka mga individual nga naaresto or nadakpan na base ang ato sa mga otoridad on a daily basis due to drug-related crimes. Kag tiyamo lang ni Abi ang ma-highlight. Dismiss ang presidente ang ining mga kritisismo ang watadrin sa may anti-drug war nga nagasiling nga bingati mga magagmay man lang ni nga mga drogista o kon mga small-time peddlers ang mga nadakpan kag ining mga manggaranon nga nag-involve man na dre or involved man sa illegal drugs ang yara man sa gwa sang prisuhan. Kaya pala dre sang presidente, walang mayaman na Pilipino na nasa droga. Anong big fish? May 4 na Chinese na namatay. Iyon ang mga big fish. Kay di man gid nato ni Malipod Manigar Banwa sang tanalikdan na tong bulan sa pagbamuno din ni General Guillermo Eleazar and Philippine Drug Enforcement Agency Director General Wilkins Villanueva. Kadamo to sang rapat ka mga Chinese nationals ang mga nagkalamatay dahil sa ginapatigayon nga drug operation sa may area sang Zambales and tunga sa tonelada nga illegal nga droga ang nakompiskar. At the same time, Banwa, lunsay mga nagkalamatay ining 4 ka mga Chinese nationals. Sang tinalikdan ng adlaw, ginapagwa diri sang Department of Justice ang detalye sang 52 ka mga kaso na ginatubang diri sang mga miyembro sang Philippine National Police Banwa nga ginapasakaan sang reklamo and ginapahayag nga sila ang nakakomiter sang lapses sa may police operation protocol. Sa Vianteca pahina nga dokumento nga ginapagwa sa Justice Department, ginapakita diri ang summary table para sa may drug war cases. Napetsahan halino Hulyo tuig 2016 hasta Setyembre tuig 2020. Nagluntad sa naglain-lain nga mga probinsya nationwide with majority categorized under buy-bust operation. Kung nasariin, nabaklan na diri positibo nga nabaklan sang illegal nga droga ining mga subject and mayara sang ginaligar nga nagbato. Sa pila ka mga kaso, sunod diri sa findings sang DOJ, ang police operatives nagpahayag kag depensa nga ginimo nila to is self-defense. Pagkatapos nga ang mga sospetsado allegedly naman nga nagpalupok sa ila. But there is a panel nga nagpatigayon sining investigasyon, nakita nila that many of the victims tested negative for gunpowder nitrates. Isa diri ka female nga drug war suspect, for example, negative ang yasaning nga resulta from the latent print indicating that she had not held or used a firearm
against the law enforcers. Sa isa naman niya kakaso, ginapahayag kadri sa Department of Justice nga ang paraffin na test ini ang ginapatigayon para nga madeterminar ang presensya sa gunpowder was done on the firearm itself and not on the suspect. So ang ginpatigayonan diri sang paraffin test amo ning armas luthang nga gingamit abi kuno sining suspetsado kag indi man tuya ang ining kamot sang suspetsado nga napatay. Nadiskobrehan man diri sa investigasyon nga sa pipila ka mga kaso wala sang ballistics or paraffin test result. Wala sang report ang scene of the crime operatives. And then, ang autopsy report, wala man na presentar sang mga otoridad. May pila man na diri ka mga instances nga naggagamit sang excessive force ang mga kapolisan kay legitimate man na tuod diri ang buy-bust operation siling sang DOJ panel kay kabahin man gid ni sang drug watch list ang ining mga nagkalamatay kagin patikayonan sang buy-bust operation. However, ang panel nagsiling nga ang law enforcers on the scene nag-violate sang standard operating procedures with regards to the arrest due to what it called ang employment sang excessive force banwa. Nagamit diri allegedly sa excessive force ang mga otoridad sa pila ka mga kaso. In one instance, nagaresulta ni sa kamatayon sang mga suspetsado nga nag-agom sang madamo o kon multiple nga gunshot wound. At ining mga nakakometer sining do hindi bala justifiable nga pagpatay siling diri sa may findings sang Department of Justice. Sila ang gina-suspend and then iba na diri gina-demote, ang iba naman na-dismiss sa may serbisyo. Di sa bahin sang Philippine National Police, nagpasalig ba na diri sang accountability si PNP Chief Police General Guillermo Eleazar kag nagapadayon ang ila sining kooperasyon sa may Department of Justice regarding the investigation. Bata sa bahin sang palasyo sa Malacanang, ginapanindugan man na diri ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ining findings sang Justice Department naga-disprove sining mga claim nga si President Rodrigo Duterte is responsible for the alleged abuses and lapses sa sining flagship anti-drug campaign sang iyang administrasyon. Kay ang pre-trial chamber sang International Criminal Court formally sa nasiling nanaton nag-authorize na diri sang investigasyon sa mga prosecutor sa paggalantaw, pag-usisa sa maya drug war sang Philippine government. Estimated at around 12,000 to 30,000 people ang nagkalamatay halin sang Hulyo 1 tuig 2016 hasta Marso 16 tuig 2019. Di pagkatapos ni sang review sang Department of Justice ining mga kaso, mag-undergo ni sila sang scrutiny sa National Bureau of Investigation para sa dugang pagin nga build up and then ang posible nga filing sang criminal charges bato kadri sa mga akusado nga mga police officers. Ay pa man niya nagasiling at guilty na gid mga miyembro sang kapulisan gina-review pa man lang ini sang Department of Justice. Hindi pa man naton na ma-judge ang ining mga kapulisan kaya bisan nagani ya nagatubang ka na or na-filean ka na balad sang kaso before sa may korte. Hindi pa na mahambal na to ng guilty na gid siya. Guilty siya sa sining mga akusasyon kay ang sinuman ng akusado gina-presume naton nga inosente tubtob mapamatud-an nga siya ang guilty. Ang ining review sang Department of Justice mayara sang ining paglantaw malangan diri
kung may sang mabakod nga ebidensya para nga maka-file ang National Bureau of Investigation sang ining criminal charges batok kadri sa mga kapulisan nga nakakometer sang kapaltahan. Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. At si Ma'am Rosales, i-check natin, meron naman sang tiniro dari sa may syudad sang Bacolod. Bombo Flash Report. Sa Piakalinya with Bombo Lianizil Minardo, this is 13th Lacson Street. Dari sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Bombo Liani sa report. Come in. Yes, sa Bombardin. So, isa naman ka-shooting incident na nagluntad diri sa 13th Lacson Street, Bombo Arlene. Kung sabihin na sa initial nga nakuha natin nga informasyon, ining tricycle driver o kanang driver sa tricycle nga drive ini siya kung nakamaneho Bombo Arlene amo ang ginluthang kag isa ini siya ka tanod so na sa initial nga informasyon nga naaton nga nakuha. Okay. So ang iyan nga ginasuksok subong Bombo Arlene wala pa kita sang identity nagasuksok ini siya sang color green nga jacket o na sweatshirt pag naka color maroon nga Bombo Arlene na short kag naka chinelas ini siya nga nagaduag sang blue Bombo Arlene. So sinilang gid sa likod sang Mayfair gid sa Bombo Arlene no nga ang address gid o kanang specific naton nga address ari gid sa likod sang Mayfair sa may isa ka cafe ayon na Bombo Arlene. So Kamusta siya, Bombolian? So, Bombo Arlene, wala na inisang kabuhi, ini ang biktima. Aga wala pa nakilalaan, ini ang suspetsado, Bombo Arlene. So, dugay-dugay, Wala man siya sang pasahero, kaina? May ara. Kuno sa aton nabatian kagina, may pasahero. Ini siya, Bombo Arlene, duha kabilog. Okay. Pagapahilaki, ini Bombo Arlene. Nga amo ini ang nagtiro sa iya, no? Ang kamagin? Yes, ang lalaki nga pasahero niya sa nakuha natin nga information amo ini ang nagtiro sa biktima no nga barangay Atano dinhi ang driver sang tricycle na Bombo Arlene. Ang yang duha ka mga pasahero ano ni puro lalaki? Isa ka babae kag isa ka lalaki Bombo Arlene kag ang nagtiro amo ang lalaki nga pasahero so no, sa initial information nga nakuha naton diri sa palibot Bombo Arlene. Okay. So wala na dakpan ang ining suspect? Wala pa Bombo Arlene. So, nag-investigate pa rin sa gyapon ng mga kapulisan kay sa subong padulong man diri ang City Director sa Bacolod City Police Office nga si Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir Bombo Arlene. Tano din na siya sa barangay Bombolian? Wala pa na-identify Bombo Arlene kung sabihin nga barangay kay amo pala na di ang aton nga nabatian nga isa ini siya ka barangay Tanod kag wala pa man kita identity ako na pangalan sinikag background sang biktima Bombo Arlene. So aton pa Ay nga mga tawag ora na dira sa may palibot. Basi may mapamangkutan na kita bala pila ka lupok ang nabatian nila. Yes, sa Bombo Arlene. So aton ina nga chikaron man kung may-ari diri nga nakabati kay tikang mga pumuluyo diri Bombo Arlene nanirado na sang ilang mga panimalay man pag daw hindi man aton makuhaan pag isang information ay tinahadlukan ini sila pagkakita gani sa amon diri nga ang Bombo Arlene nagsulod sila kay basis ko no interviewon sila. Pero ining tricycle going ni siya sa west or sa east? So, Pagwa siya sa Bombo Arlene, Lacson? Yes, sa Bombo Arlene going ini siya sa east ini ang tricycle sa Bombo Arlene. Okay. So bali madulong sang pasahero. May posibilidad Bombo Arlene nga madulong siya sa pasahero. Kaya pasulod na ni siya mo halin sa may bangga gino sa may 13th Street nga bangga. So pasulod na ini siya Bombo Arlene may dala sa nga duha ka pasahero. Kaya diri na ni siya ginaluthang patay Bombo Arlene. So grabe man ang nagahapak ang biktima Bombo Arlene. So ato nahulog siya? Nahulog siya sa tricycle? Yes, sa Bombo Arlene kalayo lang sang tricycle kag sang iya nahamtangan. So may posibilidad nga nakapanaog ini sa tricycle kag siya ginluthang Bombo Arlene. Pero napapundo man na mayo ang tricycle? Yes, sa Bombo Arlene ara sa higad ang tricycle. Paglantawan nimo din ang igo niya Bombolian? Hindi namon Bombo Arlene ma-establish ko kung sabihin ini ang iyang igo kay medyo kalayo sa mo nakakordon ang area sa diri.
Pero magamo ni Bomberlin may posibilidad nga sa ulo gid ang igo sini sang biktima. Perte man ang kaisog sang suspetsado. Ang Mga nagsakaya pa sila pinapano, dara, again, ano pa nila, no? Mga pinakabalas. Why kami tanong lipat ko mo namin. Yes, so kadamo Bomberlin no sang mga bala diri kay gintudlo sa amon nga ang mga markings niyo ka ng mga bato nga may na tandaan nila Bomberlin amo Bala? niya mga bala so daw kadamo lang sang bato diri Bomberlin sa sulod sang area. Pakiisip, Bimombolyan. Mga isa, dua, tatlo, apat, may mga lima di ka bato sa sulod na Bomberlin. Okay. So, tandain na, nga mayroon na dra pito. sang So, slag. Yes. Yes, sa Bomberlin kag makita gid naton nga may mga slugs diri o kon empty shell sang bala Bomberlin. Okay. So, amo ni ang sitwasyon dara o para tema niya ang kaisog sang mga suspect nga nagsakay pa sila diri for sure planado na kay hindi man na pwede nga pasahero ka lang gamay pa man lang guro or lapit pa man lang sila sa lakson. Yes, sa Bomberlin amo gani aga pa ang aton nga pamahaw. Amo na ni Bomberlin, aga-aga pa sang banwan may nagtiniruhay na ya. So kaluoy lang ni sang biktima kay na bawian gid sang kabuhi Bomberlin. Okay, sige. Dugang ganda na karon mga information natag lang kamo diri sang signal kay balikan naton na dra. Sinong hepe nga dra? Bomberlin, wala pa da pero ang mga investigator kag kapulisan sa police station po ari na dire kag ang katapo man sa bitaw nga bulig man sa check-yard para sa seguridad sang area diri Bomberlin. Kun 13th Street inang sa bongbongs na siya no nga street ka masulod. Bana mo ni siya, ma'am? Ano pangalan niya, ma'am? Michael Hugo. Michael? Hugo. Hugo. Matiin ka mo kay Star, good morning. Tilapia. Tilapia, barangay yan. Barangay 3. Barangay 3. So, paano niya nabalaan, ma'am, nga siya ni ang natiruhan? Tawgan kami ni Kapitan. Pero wala man sa kontra? Wala sa kontra. Ano sa oras na galing sa inyo? Balay ka biyahe na siya? Biyahe. So, kita ka pamukot. Oo. May isa gatanod, ma'am? Dara sa barangay 2. Sa barangay 2. Nirisa Hugo. Kabalo ka ma'am kung sino ang iyang pasahero ni nga. Wala ko kabalo kay dahil sa permita si Gay pasaka pasahero. Pero wala man sa kontra. Wala sa kontra. Yes, sa Bomberlin. So, sa mga ano gani pangalan? Nirisa Hugo. Nirisa Hugo ang asawa. Nirisa? Michael Hugo. Si Michael Hugo, iling biktima Bomberlin. So, Okay. i-confirma Pamulyan. naman. O basi pwede pa man mapamangkot to si Mama Bala. Ano oras ka gina naggali ng bana niya? Yes. Wala ko kabalo. Yes, Bomberlin. Sorry, Bomberlin, mabatian. Ikaw si Bomberlin sa piyak na linya, ma'am. Ni Reza. Aha. Ano oras siya ma'am naghalin sa inyo balay? Aga pa na sa gahalin. Ano oras? Sining aga? Asa nga alas 7, alas 6, be. So, dira lang siya sa may sigay nagabiyahe? Oo, daan sa kapwa sa pasayro. Wala na siya nagatabok sa lakson? Wala ko kabalo. Kay dadulong na lang na siya. Pila gani edad ni Sir Michael, ma'am? 41. 31? 42 na gali. 42. 42 na siya. Oo. Pila kabilog inyong kabataan? 4. 4. So, ano ang panawagan ni mo to sa mga pasahero kay siling dira sa mga nakakita ang ining duha ang lalaki kag babae nagsakay pa kuno sa iya tiniro siya sang lalaki nga pasahero? Lagi ko na idea sa iyang ano na mo nila sa bana ko. Ano mo na sila naman, may makabataan, madaan. Guys, eskwela pa mga bata niyo, ma'am, no? Biskila, batanan. Okay. Sige. So ito ganda nato na dira sa mga otoridad ang pag-solve diri, pagtubod sa mga suspect. Thank you, Gid, Ma'am Nerissa. Our condolences, ma'am. Yes, Bomberlin. So, HUGO nino, apelyado nila. Bomberlin. Ang ila apelyado, HUGO. HUGO ang inyong hugugin, ma'am. Yes, Bomberlin. Okay. Michael Hugo, 42 years old. Yes, sang barangay 3, Bomberlin, pero tanod sang barangay 2. Ano, agin kumpirma rin isang iyang asawa. To paray man lang sila dira mo. Yes, Bomberlin. So, ang mga investigador, no, siguro hulat-hulaton pa ini ang soko mag-abot
kay para maimbestigaran manini ang insidente dire Bombo Erlin. Sa aton ng mga kotoran nga wala sa Facebook, mga pila ni ka metro sang antad sang lawas kag sang tricycle. Mga 4 kadupa siguro Bombo Erlin, 3 kadupa or 4 kadupa ang antad niya sa tricycle. Bali. Yes, Bombo Erlin. Bali ato siya sa tubang no, sang tricycle. Yes, sa Bombo Erlin. Correct, Gusto niya nga karatubang. nawigit siya. Posible Bombo Erlin nga nakatindog for maging kadtuan da siya sa may cafe ayon no nga Kasi nagatindog na nga yubulig. Yes, posible kada Bombo Erlin. Okay. Sige, balikan ako kamo karon na dira Bombolian. Thank you, Ged. Si Bombo Erlin amuyad to ang mga balita gikan sa patrol ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacod, Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News. Madamo nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo direkta dala sa may 13th Lacson Street dali sa may syudad sang Bacolod ang tiniro amo ni si Michael Hugo 42 anyos tricycle driver kag nagaserbe man na bilang barangay Tanod dira sa may barangay 2 pero nagaistala sila sa may Purok Tilapia barangay 3 Bacolod City. Ginapahayag ang may nagsakaya sa iya duha ka mga pasahero, isa ka lalaki isa ka babayi pero tiniro siya sang lalaking pasahero nga nagaresulta sa iyang kamatayon. Malikana tanang karon na dira ang dugang investigation na sang Bacolod Police Station 2. Amo niya nagasako pa dira sa area ko na sa rin at pinatay ini nga si Michael Hugo. Paran or 34 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Yara na sa piyakalinya si former CHR chairperson Doreta Eta Rosales. Live po tayo ma'am sa Bombo Radio Bacolod kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga rin naman. Ano po yung reaction ninyo dito ma'am? Kasi nagalabas na po yung Department of Justice ng findings dito sa may mga kaso na kinakaharap pa po ng 52 kanilang findings dito sa 52 cases na kinakaharapan ng ating mga police officers. Well, nagkaroon ng investigation. Ngayon, I think they were saying na hindi pa naman tapos ito. Papa. Kakasukan pa na NBI investigation para mabuo yung mga kaso nila, no? NBI investigation at saka iaakyat sa DOJ. Ito yung unang-unang kasong binigay. Kasi ang problema nga dito, 52 cases, pero ang tagal na nito mga cases na ito. Yes. So, at saka, when there was an interview between CHR at saka yung DOJ, ang tagal na ng kaso ng DOJ, bakit 52 cases lamang? Aha. Dapat kasi ang dami-dami nitong mga cases na ito mas marami pa yung sa CHR. Lumabas na sa CHR, over 100 yata yung na-investigate nila. So But kulang po ito para sa inyo ma'am? Ano? Kulang po itong kaso? Oo, 6,000 ang sinasabi ng police. Aha. Na Ng mga namatay. So, at least 6,000. Yun yung dapat ibigay sa DOJ kasi DOJ is the government executive branch. That is the chief the chief branch that is actually responsible for looking at all these cases. Okay. So, dapat ibigay sa kanila. Bakit 52 lang mga binibigay? Baka by batch po yung paglalabas. Kasi kung talagang parang buo na number, kabuang na number yung ilalabas siguro napakarami. So are you expecting more cases in the coming months? Dapat lamang. But nagsimula ito 2016. Aha. 2016. It's already 2021. That's already how many years? 5 years. Apa. So in 5 years time, 52 cases lang ang nabigay. That's pathetic. Baka yung ibang mga pamilya dito, ma'am, hindi na nagsampa ng kaso? Hindi nagreklamo? Hindi, actually, police cases na ito Okay. These are all police cases. Dapat ang police ang nagbibigay kasi these are all police reports na ito.
Okay. So the DOJ is actually relying on police reports. Kaya nga 6,000 cases na police reports. So what it, you know, ang gagawin dapat ng police, ito mga spot reports ng police. Dapat yung spot reports, ibig sabihin on the spot na nangyari yung eksena na yun, ibibigay itong cases na ito in folders, tsaka in folders na yan para kompleto na, to the DOJ para makita ng DOJ. And then ibibigay ng DOJ ito sa NBI because the NBI is the main investigative arm of the DOJ. Aha. But so far, 52 from 2016. That is very pathetic. Okay. That's very pathetic. Yun. Mhm. Yun ang sitwasyon. Kaya, if we want to be a credible and functioning criminal justice system, and we are functioning, pero it is so flawed. It is so bagal. And because even the police admit that there's 6,000. But if you look at the, NGOs, tapos yung mga, even the CHR, I believe, and a lot of the NGOs say, umaabot to, nila, hindi naman nila alam, umabot na sa 20,000. Ano yung 20,000 na yan? Okay. So, because hindi alam kung ano nga ba ito, the best thing to do is for the police reports to be given right away to Aha. the DOJ for investigation. Ano po yung masasabi ninyo, ma'am, kasi lumabas dito sa may initial findings naman ng Department of Justice na itong mga namatay na subject ng drug bypass operation, hindi daw na subject yung iba sa kanila doon sa may paraffin test. Kung na subject man yung firearm mismo ay yung sinubject sa paraffin test and not the suspect. Yung paraffin tests na yan, dapat nga hindi nga yan hindi yan as masasabi mong klaro because you cannot rely only on the paraffin tests. And do you know what some of the policemen do? At pinakita yan, kinukuha nila yung mga bala. Hindi dapat, when something happens, when there is on the spot, scenario of encounter, encuentro, hindi dapat kilusin yung mga bala doon. None of the, kaya kinukuha yung mga bala, kinukuha yung mga baril. So, flawed na yun. Sira na yung mga kwan. Yun yung nangyayari sa kalagayan nito mga spot reports na ito. That's why it's very faulty. Okay. So, ano ba yung nabalita sa inyo? Ano yung naibabalita sa inyo? Because out of the 52, and then unang-una, hindi dapat pinapatay. Okay. Nanlaban, yung marami kasi sinasabi yung nanlaban, pero everybody says nanlaban, pulis na sabi nanlaban, kaya pinapatay. Aha. Pero ang karamihan dyan, hindi naman nanlaban, wala namang barel, walang sandata. Mhm. Kaya kawawa yung mga biktima. Or Sino hindi yung mga- po positibo, ma'am, na sila ay nakapaputok kasi negative doon sa may gunpowder nitrates. Ano ang negative? Ano ang negative? Negative doon sa gunpowder nitrates itong Yung mga biktima. suspect. Yung iba sa kanila. Mga biktima. So, meaning hindi po So, nakapagpaputok hindi ng sila baril. nanlaban. Meaning to say, hindi sila nanlaban. Tama? Opo. Meaning, wala silang mga baril dahil negative. Wala Aha. silang sandata. Okay. Ma'am Etta, yung Commission on Human Rights ay binuo po kayo, you establish para masiguro na talagang walang paglabag doon sa may human rights yung ating mga miyembro ng police and our state forces. Kung sinunod lang po sana yung standard operating procedure dito, hindi ito nangyari. And siguro kung may mga nanlaban din, itong talagang legit na nanlaban yung mga subject ng drug bypass operation.
Ano po yung maiwan ninyong mensahe, ma'am, sa ating mga miyembro ng kapulisan? Unang-una, hindi dapat binabaril dahil sa nanlaban. It has been pointed out already, no, several times, na yung nanlaban na yan, ginagamit lamang na katwiran. Opo. Pero sa totoo lamang, katulad nung sinabi mo na rin, no, ikaw na rin ang nagsabi na ayon dun sa mga lumalabas ng mga testigo ninyo, wala naman, negative naman yung kanyang yung paraffin test. Wala namang, walang even if the paraffin tests are positive, kung negative yun, wala silang sandata na ginamit. At kahit na may sandata na ginamit, you try to make them, kung nanlaban sila talaga, it is the right of the police to defend the state and defend himself. But kung ang ginagawa lamang ay excuse lamang, hindi mo dapat binabaril yung suspect. Aha. Pwede din sigurong barilin sa paa, di kaya sa kanilang kamay? Oo. Pero hindi mo siya papatayin. Hindi mo siya papatayin because unang-una wala tayong death penalty. Kahit yung killings na judicial killings, we do not have death penalty. We actually, the highest the highest punishment, castigo that we give is, life imprisonment. Okay. So, antabianan po natin, ma'am, kasi magsasagawa pa naman na dito ng scrutiny ay yung National Bureau of Investigation bago po yung talagang formal filing ng kaso. Maraming salamat po, Ma'am Eta, sa time po ninyo dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod, ma'am. Magandang umaga po. Thank you so much for joining us. Thank you very much. Maraming salamat kay former SHR Chairperson na Loretta Eta Rosales. Ang pilaman ng dari ka mga panugyan sa aton mga kapulisan na just to follow in our standard operating procedure sa pagpatigayon sa police operation. At sa nasilingan na naton, hindi pa maninigid formal nga reklamo para sa mga miyembro sang kapulisan. Gina-scrutinize pa or ga-scrutinize sa National Bureau of Investigation and then iga-file ang ining reklamo bato ka sa ila. So, they are still presumed innocent until proven otherwise. 45 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Magabalik kita dari sa Bombohanay Big Time. Report na Bombo Franz Andor Burgos and Bombo Liani Zila Minardo. Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon,
wala kang pambiling gamot, wala kang Yes. pambiling pagkain, wala kang pampaaral, wala kang pantustos sa mga gastusin ng iyong mahal sa buhay. Kaya talagang importante na tinututukan po natin ito. Oho. Yung iba po nating mga kababayan, mas pinipili po na pumunta or lumuwas ng bansa para doon magtrabaho. Tama po. At alam niyo, hindi naman natin mapipigilan yan. Bago magpandemya, 6,009 Filipinos would go abroad every single day. Ngayon po may pandemya, kahit sa abroad, nahihirapan hong kumuha ng trabaho. Kaya po sinasabi natin, because of that, kailangan merong skills ang mga Pilipino. Meron pong natatangi, kakaibang kaalaman at kasanayan na kayang punan yung trabaho ng new normal maging sa ibang bansa. At yan yung gusto ho nating tutukan. Oho. Sir, talagang nagpapasalamat po yung mga taga Bacolod at Negros Occidental natin sa kapag bisita po kayo. Ano po yung maiwan ninyong mensahe, sir, sa mga tagapakinig po natin, hindi lamang po dito sa Negros Island but nationwide, worldwide via our Facebook Live? Bombo Arlene, isang karangalan ng makasama po kayo. Madamo gid nga salamat sa ating mga kababayan dito sa Bacolod City, buong Negros Occidental at sa lahat po na nakakarinig ng aking tinig. Salamat po sa inyo sa inyong suporta kay Tess Daman para gumawa pa at lumikha pa ng maraming trabaho. Ang tanging mensahe ko lang po ay mag-ingat po tayo, mag-ingat. Hindi pa po tapos ang giyera natin laban sa pandemya at patuloy po tayong manalig at manampalataya sa Diyos na hindi niya po tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Kayo po ay nasa personal na panalangin ni Senator Joel Villanueva. Kaya alam ko mapagtatagumpayan natin ang anumang pagsubok na ating nararanasan. Muli ho, damo gid nga salamat, ngayong aga sa inyo nga tanan. Madamo nga salamat, sir, and we hope to see you again. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Madamo nga salamat kay Senadora Joel Villanueva, isa man sa mga miyembro sa ato na sining Senado. 16 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. This time, i-check na ito na report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Nagligad na ito, ginapahayag adre sang Tigrecom, sang Department of Energy, nga maghingyo sila. Nagpangayo sila diri sang otoridad o kung nagahom sa mga lawmakers naton, sa mga kongresista kag sa mga senador nga masuspend o kung isuspend lang anay ining implementasyon sang excise tax. Ay hindi man ni ma-suspend ni President Rodrigo Duterte kung ipaagi lang bala sa mga executive order because ang trade law nga mo ni ang nagapatong sang excise tax sa may crudo, sa kerosene or sa may crudo, gasolina and then liquefied petroleum gas ang ginadihon bilang hagda, ginapasar and then ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte into law. That is why ang dapat ang tikang dre isimuon man sang aton nga Kongreso banwa. Ining suspension sang excise tax kung pwede pa man lang kay kung masuspend ini actually mayara sang ining manubo bala nga pag or nubo o 8 to 10 pesos nga pag nubo sa may presyo sang produktong petrolyo. Siyempre sa pagidandadre sa mga ginareklamo ba sa aton ng mga kauturan kaya ra sa may sektor sang transportasyon amon ni ang require nga malabay sa may private motor vehicle inspection center. Ang aton na sining mga kauturan nga mga nagmaneho sang public utility jeepneys kag subang man ining motorsiklo adre sa aton sa may Pilipinas. Sa pisar pa nga kahapon ginatag adre sang Land Transportation Office sa Banwa nga suspendido sa gyapon ang ining mandatory inspection sa mga motor vehicles kag private motor vehicle inspection center nga una naman nga ginamando sang Department of Transportation. Tisiling adre ni LTO Chief Edgar Galvante. Wala man ginpauntat ng ining operation sang PMVIC, gani pwede pagyapon nga makakadto na diri ang mga tagiya sa mga salakyan para nga ipatas sang ilang nga mga salakyan for the road worthiness kag pagsunod sa may Clean Air Act.
pwede man nga magpadulong ang tag-iya sang salakyan sa mga private nga mga emission testing center nga may upod diri nga LTO visual inspection. Tiabo ning ginapagwa nga clarification ni LTO Chief Galvante bilang sabat sa pahayag ni Senador Grace Poe kaangta or may kang tanan sa nabaton sa nga impormasyon nga mayara sang PMVIC sa pila ka mga probinsya adra sa ton sa may reclamation area sang Bacolod para nga magpatuman o kung nagapatuman na sang mandatory motor vehicle inspection sa pihak sining direktiba sang Department of Transportation nga suspendehon o kung suspendido ang ining sahi sang pag-inspection sa mga salakyan. I-check ka nato na sa pihak kalinya ang reaksyon na diri sang transport group sa aton sa may Negros Occidental kay nagligad dato may raman na diri sang pahayag speaking sa mga pribado nga mga pampubliko nga mga salakyan ginahingyo naman ni kontani sang Energy Department nga kung na pwede i-suspend ang implementation sang excise tax. Sa pihak kalinya with Bomo Franz Andro Burgos, Bomo Andrew sa report. Kamin. Bomberlin sa subunin nga kay gayunan, damo gining mga kauturan natin, especially mga motorista nga nagapabangkot. Kung nga, may amo paling nga sahi nga mga, mga testing centers, no? Especially kung mga salakyan na pag-aistoryahan. So, po po ginbalik naman ini, no? Or balik bala, o kung pa bala, ginpukaw naman liwat Bomberlin ang nagakatulog ni nga kung gipaligpa, ginpaiway, anay ang ini nga sahi, man nga mga testing centers. Sa sini naman nga bulan matapos nga isa ini sa mga issues man no sa mga nagliligad nga mga binulan Bomberlin ang sini nga motor vehicle inspection center. So subong nga bulan sang Oktubre mismo ang pila ni ka mga transport groups gani nakibot ni Bomberlin nga nagbalik sila operate bala no kay tungod nga dugin pa iway ini anay no kay tungod sa may pila ka mga Bradco sang Lunes nag-resume Bombo France. Yes, correct, Bomberlin. Actually, gani sa specific nga date, October 18, Bomberlin, na-mention rin sa aton sa isa ka-transport group, nga sa amunang nga date, pinpasugtan nga mag-operate iwat, kay tungod nga may mga pilani ka mga pang-istoryahan gani Bomberlin nga ipaiway ni Bilaanay, kay do damo gini naga-disgusto Bomberlin, basta mo ni pag-istoryahan no, ang mga NDIC. Kaya nga, subong ni nga natabo ni Bomberlin, may pila ka mga transport group ang namangkot, no? Kung sinugid manibala ang nagpasubot o kung nang naghatag ng pabor nga pagabalik ni liwat kag tagabuksan ang anay ni nga ginpaiway nga mga motor vehicle inspection centers ni Bomberlin. So biga pangusisa diri ang undok, no? O kung nang United Negros drivers and operators center Bomberlin kay sa ilang Secretary General do hindi man sila ni Bomberlin na aware bala no kay tungod nga abi nila wala ini bala nagbalik for operation igumurahon galingan nagbalik kay Bomberlin bulan nga gin-suspend mo Andrew. Yeah mo gani Bomberlin no. Hindi bala aware ang kadaman sa aton kay isa pa tinag-mention man sila Bomberlin ang kalabanan dridan nga for inspection good for inspection mga lunsay mga baguhan nga mga salakyan sa nadiri Bomberlin ang mamakita naton no pag mga kalabanan diri mga kung specific ng mga size ng salakyan, hindi ni matula mga SUV, at mga matahong din ng mga pribado ng mga salakyan, ang silindri Bomberlin na gusto magpa-check sa ilan rin, no? Kung may mga problema o may mga kakulangan ng silindri ng salakyan Bomberlin. So, dragin mismo nagapadulong para matanaw ni sila kung may mga problema, grabe, or may kinangalanin ng mga sikyaron gid no kapag tutukan ang ining mga diferensya sa nasiling ni mga pribado nga mga salakyan. So gi-mention diri sa aton sang undok Secretary General nga si Sir Diego Malacad Bomberlin. Ang ining nga pagbalik sang NDIC, may gi-mention siya sa aton Bomberlin nga tinaga banding kung saan pa bala isa ini sa mga piki kuno nga mga sahi ng negosyo. Okay. Kaya mismo may mga dokumento man nga ginpiki man para magabalik ni Kuno Bomberlin sa nasiling nga operasyon ang ini nga mga motor vehicle inspection centers no ginbutang gini Bomberlin specifically ang P means for private motor vehicles no muna gani ko la Bomberlin nga ati ang mga public utility vehicles
hindi man na din maka ano ni Bong Berlin makapa-inspect diri bala no para kay may mga Pero specific. ang mga PUJ, ano na sila diri Bombo France, makapat-check kay mas barato na ganing ilado 336 to kapon ang bal ni General Manager Baladara sa PMVIC. Correct Bong Berlin, tigani nga pamangkot kuno do hindi man na ako no makadali-dali din man ang pila ni ka mga PUJs tira bala no. Eh may mga emission centers pa niya kuno Bong Berlin nga nakalana gid man para sa ila ni nga mga emission testing dira no. So ang sa motor vehicle inspection centers so do halos kagdamo tira edan Bong Berlin may mga panibagong sa mga updated bala or mga upgraded nga mga systems kang isang ilang IT systems dira for checking ni Bong Berlin sang mga salakyan kung roadworthy bala ang siling nga mga private vehicles or ang nga mga sakay sa mga salakyan nga pwede ini makadalagan sa mga dalanon Bong Berlin. So gina-check ni mismo sa onbook kay para sa ila tuwisiko na to Bong Berlin kagabalik do nato naman nagliligad nga mga issues do hindi ginislagyapon pabor man dala Bong Berlin. Itungod nga may mga bintaha kag may mga disbintaha ang nasiling ni nga mga sahi sa mga testing centers Bong Berlin. Okay. Although wag na klaro diri sang Land Transportation Office sa Bombo France nga wala man gid yagin suspend ang operation na bala sang PMVIC pero inang do naga-conflict bala sa una man nga mando isang Department of Transportation. Kaya isubong ara pa man sila. Ang clear lang diri sang Department of ang Land Transportation Office ang mandatory nga inspection sa mga vehicle diri sa PMVIC. Oo. Di mayo pagid na kon maka-release pagid sila sang mas klaro pagid bala. O kung isa lang yung ahensya ang mapagwa sang statement para hindi bala mag-conflict ba mo France? Yes, correct Bong Berlin no. So mo ginang isa sa mga gina-question bala gyapon no sa aton ding mga especially mga transport groups bala Bong Berlin. Itungod nga sila kung saan pa bala so na mention gid man sa mga MPIC nga posible nga makapadulong man dira sila. Kaya kung natandaan Bong Berlin, may mga ginaistoryahan man sa nagliligay nga more than for how many years na ang mga pampubliko nga salakyan. Hindi na ni pwede makadalagan sa mga dalanon. So amo ning naging put up ang nasiling nga mga centers para magabalik nila Bong Berlin ang or magasiling nila naton nga kung worthy tapos sila kung pwede sabay makadalagan sa pledre ka mga mayor nga mga dalanon especially dito sa syudad ng Bacolod. Muling Bong Berlin nga ginatanaw man kag kung saan pa bala ginatutukan na ni Bong Berlin gani kang nasiling nga mga inspection centers kay kay mga posibilidad nga base bala makabulig man sa aton diri para makalikaw makita sa mga aksidente kag kung ano pagitapi nga mga insidente nga posible madalupad sa mga dalanon no especially sa sining nga panahon dan Bong Berlin no so kadamo na daan sang mga salakyan bala nga nagatuluhaw mapa-pribado man o mga pampubliko pero na Bong Berlin mas damo kita subong ang mga pribado nga mga salakyan nga nagadalagan no or nagapadayon dala sa operasyon sa mga dalanon dito sa syudad sa Bacolod Bong Berlin. Okay, sige. Yes, Bong Berlin, nadugan rin aton pahayag sa aton ang Secretary General ng United Drivers and Operators Center nga si Sir Diego Malacad. Nag-operate sila sa October 18. That's why din kalampag sa sila sa triwid niya nga wala ka mo siyang duder nga mag-implement dire sa Bacolod. Kaya una ang inyo memorandum circular nga ginauyatan, tiki, wala nagagi sa central office, no? Nagambot na sa Trimedia nga piki nga memorandum circular. Kaya gin-reiterate nyo lang ang August 9 nga memorandum circular nga wala control number. So sino ang behind sina? That's why ginapangita natin subong kung sino ang behind sina nga nagpalusot sa mga regional director, ilabi na gid sa Region 6 nga nagtalang-talang ang aton nga mga regional director kagang district offices. That's why may meeting subong emergency ang LTO dito sa Iloilo kay na nga nakalusot inang piki nga memorandum circular naging panginwala subong sang central office ang LTO kag sang DOTR nga secretary si Tugadi. Well, kung nagtaon nimo in general kabuangan ni siya no kay na ang mapili ang emission testing sang iyang emission like dito sa reclamation ang
private motor vehicle inspection center. Ang iyalang niya ikiter, mga brand new nga salakyan, SUV, basta tanang nga brand new nga salakyan nga SUV kag XUV, no? Kasi ang mga brand new nga motorsiklo kag ang mga private nga motorsiklo. Ang diri naman nga sa dosi kay emission testing, mga public utility vehicle niya kag mga tracking. Sino siya nga magpili sang iya nga ikiter. Kay ang Pilipinas is a free enterprise kag ang nagagovern diri gobyerno sang Pilipinas, hindi sila dira sa reclamation, hindi sila magpahod-hawod kay ang budlay sa ila kay bisan sa piki nila nga negosyo, pikion ta nilang memorandum circular. That's why kinahanglan makalapot ini sa sa bugos nga Negros nga may ginaplano naman sila nga magpalusot dito sa Kabangkalan kag sa Cadiz. Oo. Okay. But Sir Diego, Wala siya sang solusyon kay kung ang imo basihan ang statistic, may sila statistic ang prone kuno sang aksidente diri particular sa Negros ang speed kag ang ang kalidad sang salakyan. So lagtaon tang statistic from San Carlos to Hinubaan ang almost nga nagaka-aksidente dira. Mga brand new na nga salakyan. Brand new nga salakyan kay una ang ang problema naton ang dalan. Hindi siya maayo nga dalan kag substandard, hindi siya international standard. Piki ang pangsiminto, piki ang mga kontraktor. Ganito na piki kaya mo ng realidad. But silingon, piki ang aton dalan. So amo na siya nag-aksidente ang aton ng mga driver kay bisan ano pa kamalasan sa imo salakyan. Kung ang imo ginaagyan, lubak-lubak, may aksidente gina nga matabo. So sino ang cause ang problema? DPWH, local government unit, kag pila ka mga corrupt nga mga kontraktor. Amo na gurong i-trace naton, hindi kita magambal statistic nga nagaka-aksidente, tama ka common bala kay isolated na siya kaayo, pero ma-identify mo lang kung sino nagaliligid ng mga salakyan adlaw-adlaw. So kung i-required naton nga tanan nga mga public utility, okay man na. Pero kinahanglan may assurance kita, like for example, may jeep ka nga nagabiyahe, no? Kaya ang mga jeep diri nga nagabiyahe, almost ang nagapanagiya sina mga retired police, retired army, retired maestra, pila ka mga utod naton sa media. So kung ipakayo mo na subong ang imo salakyan, magbili siya sa repair worth 100,000, pwede mo na nato siya mapasulod. Pero before mo na siya ipa-repair, kinahanglan may assurance ka na kung mapa-repair mo na siya almost mga 100,000, bala makabiyahe ka pa next year, makabiyahe ka pa bladason nga bulan. Kaya ang nga gobyerno doso butong siya, wala siya sang programa, wala siya sang political will na mag-implementar sang polisiya, kundi ipagin niya sa iyang mga sekretaryo. Mga sekretary na sang Malacanang, almost mga retired general na sa army. So utok pulbura na iya. Pulbura gira na yang ila, wala na sila iya sang kapasidad nga mag-apagan sang salakyan, mag-troubleshoot sang problema sa Pilipinas. Kaya ang kabinete ni Duterte, almost 64 to 65 ka individual, lunsay na mga retired ng mga colonel kag mga pulis, no? So paano naton padagano ng Pilipinas kuno mo? Kaya kinahanglan naton mga economist, mga graduate balaya accountant, mga graduate ya filosofiya, hindi ya utok pulbura. That's why gina-review naton ang mga sekretaryo sa nagkalain-lain nga mga insya dapat ibalik na sa mga organic nga mga tao. Okay, abang mo, Franz. Yes. Gina-clarify diri sang Land Transportation Office that the implementation of the mandatory vehicle testing diri sa PMVIC is still suspended. So mayroon sila yasang choice kung dira sila mapacheck o kung sa iban. Correct. Bumuan. Oo. Nakibot ka rin ko mismo ang gining mga transport groups yan nga. Nag-operate na dira. Kung nga nag-operate rin Bombo Early. Diba si kung balikan na nato ng general manager sa PMVIC, kung na ba si bala nalaki pa sila sa mga provinces nga allowed yagya po ng ilang operation na Bombo Andro. Kaya mo na ang alegasyon isang undok nga siling ti peke man na mga papeles so nila, that is why nga nagka-operate sila. Ang ganareklamo sa aton makotoran kay kamahal sang balayran na baladara Bombo Franz. Kung comparar mo to sa unang mapatest ka lang sa mga pa-emission testing ka lang bala sa mga una to yung mga testing centers. Tidre kung hindi ka makapasar na dira ti balik ka lang o do gina-clear to nila kapon nga do libre man ang kunong retest. Yes. Pero muna po din ang ginapamang coaches, no? Kaya tungod sa kamuning
panyimpo ng Bomberlin. Ito medyo mabudlayan kita makapangisabi sang nasilining libre when comes sa muling mga butang bala Bomberlin. But let's go, no? Wala ba nag-cooperate na sila sa kwan man sa ano yung tawag bala? Sa permiso man nga ginahatag sang depart sa Land Transportation Office. Bumbuan. Dro, ti mga reklamo na dira ba si dami man na ganing nag-operate sinabla. Pero tiyaman sa Tagaltio na kay pangwarta man ang obra nila. Kaya mo git ni Bomberlin, no? So kadamo gid subong mga nagtuluwa bala nga mga kamay-kamay sa siling tunga sa pandemya Bomberlin. Kasi sa siling nga mga heksang sa related ganing sa mga road concern, especially sa mga salakyan Bomberlin. Ito damo ginakangit pa passport, no? So but ang problema sini na mga nauna na balay nga mga emission na testing. Sila nang pinatay sining PMVIC Bombuadro. Kasi siyempre mga drivers sa mga tigado di Bomberlin, no? Ang tricycle dira sa may PMVIC, hindi na magbaton dira ang PMVIC sa reclamation. Sa mga tricycle. Ilala mga pribado nga mga salakyan kag mga motorsiklo. May mga kinapili pala, no? Kung sino lang dabi ang matawag ng mga salakyan, kung sino lang dabi ang kabasko gibita no Bomberlin nga magpa-inspect dira, kaya mo lang yung tagaan sa pabor, tagaan sa chance nga makasulod dira kag maka-check sa ilan ng mga salakyan Bomberlin. Okay. So, sige, ipabati natin karon sa udto na lang ining para sa may excise tax. Kaya ito na naghingyo na to para ma-accommodate ko the report ni Mamboliani. Thank you, Gid. Bombo France. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa bubuhan at time, inis Bombo France Andrew Burgos para sa bansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos sa maning problema ko na kaysa, no? Ining PMVIC, manisang Land Transportation Office, agin dosto, syempre, sa permiso, manisang Department of Transportation. So, ini, ang patuman, may dara sang mando to nagligad ginapat diri na gid mapacheck ang aton ng mga kotoran nga nagapanaggiya sang mga salakyan. Tigin suspenda nila balad nyo ang naanaran na naton sa aton nga pila ka mga ahensya sa gobyerno, ipatuman na nila anay ante sila makamarasmas. Ipatuman nila anay dason bawion na naman. O ati diri ginatag man nila to kahapon, hindi suspendido na gyapon ang mandatory nga vehicle testing nga malabay kadira sa private motor vehicle inspection centers. Actually, ginakagawa ni naton sa PMVIC operation, iya manigyapon isang taga-DOTR, ila manigyapon isang Land Transportation Office, pwede ka malang dira makabutang sa nga dami mo. Dami nga kompanya nga muna bala nag-ooperate sila. Tinagligad rin mo kadamo to sa mga naglabi kay President Rodrigo Duterte kaya nakamahal pa na sang balayran na dira sa PMVIC. Di kung pwede, suspend lang yan. Isa na dira sa mga nagpagwapo man si Energy, si Transportation Secretary Arthur Tugade. Siniti ipatuman natin ito. Sabi siya man na mapulo patunga kaya nga mayroon man sila sa plano nga daan sa may politika. Ti ang mga kauturan naton sa liwat, you still have the choice. Kung mapacheck ka muna dira, mapatest ka mo sa private motor vehicle inspection centers o kung sa iban nga mga emission testing centers. Kay ang mga kauturan naton hindi niya subong mandatory gyapon. Nga dira ka mo mapacheck sa PMVIC. Okay, sabi mo ning matalupang dan na to sa mga agency ng gobyerno bala imbes nga buligan kita tani nga mga Pilipino nga mas magmulumag-an nga ton nga pala sa anon so sa mo pa nang pinangita nila sang magmahal pag ng balayran naton mo no imbes nga buligan ka bala nga mas mag-an pag tani ila yung pinangita to yung galastuhan amo na ang natalupang dan na to na bala kaya nga dapat niya nga to sa mga agency ng gobyerno sila ni ang manumdom na dira ma-formulate sa sila mga programa to help us nga mga tao. Hindi nga alam mo pinangita ng mga programa to mayo tani kun libre bla, no? Mo tani kun libre. Pero nagmahal nagdugang pag gani mo sini balayran.
38 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. I-check din natin report ni Bombo Walian Zil Minardo. Mayroon sang security guard nga ginarasto. Dara sa may nasakupan sa barangay Villamonte. Mayara sang ginaligar ganimusilan niya. Ngay sa man na kadalaga, actually daw upod man lang ni sila sa may boarding house. And then narasto man sa ngaton na sining mga otoridad banwa and napaidalom na sa mga inquest proceedings. Sa sining reklamo nga siya ang nanghimulos. Sining isa man na kadalaga nga nagkaedad na sang 19 years old subong nga siya ang priso dra sa may Bacolod Police Station 4 kaya mo na nagasako pa sang barangay Villamonte. Gina-imbestigaran na pa dugang diri sa ngato na sining mga otoridad but tinagreklamo na ining babayi ginapahayag may raman din sa motorsiklo ining security guard and ginhagad niya ni ang ining tagreklamo or ining biktima kaga didto na ginmolestyahan. Sa piya kaninya para sa dugang nga detalye sini Bomoliani Zil Minardo sa report. Kamen. Yes, Bombo Erlin, no? So, napasakaan na sang kaso ang suspetado nga security guard sang isa ka establishment dara sa barangay Villamonte sa pagpanghimulos sini sa isa ka babae na Bombo Erlin nga ara naman sa legal age. Susunod kaya Dalaga ni siya, no? Dalaga. Yes, Bombo Erlin. Dalaga pa ini ang babae. So, wala lang inigin na pahingadan man, kasubong man ang suspitsado Bombo Erlin kaya tungod sa confidentiality man, no? Sa kaso, sini, ang gilpasaka nga kaso amo ang rape case Bombo Erlin. So, sang nataboy ni Bombo Erlin, sunod kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang head sa nga WCPD sa nga Bacolod City Police Office, nga ato bangay ini sila nga duwa sang boarding house ining babae Bombo Erlin kag ang security guard. So may ginkantuan ini sila no nagsakay ini sa motorsiklo ang babae sa motorsiklo sang security guard Bombo Erlin. Pag pagbalik nila naglakat ini sila Bombo Erlin no nakabalik na sa boarding house. Naglakat ini sila sa boarding house sang security guard kag dito na niginhimuslan ang babae Bombo Erlin. Sa subong, yes, napasaka na ini ang kaso Bombo Erlin sa suspitsado kag naka-detain na sa Police Station 4 ang suspitsado nga security guard nga naghimulos sila sa babae Bombo Erlin. Aha. So, klaro man nga wala sila ya relasyon, no? Kinalahay lang gid. Bombo Erlin wala din sumod no sa aton kung may ara sila pala relasyon kaysa kung under investigation pa sa gihapon sini ang natabo Bombo Erlin. Pero base mag-abyan man na sila, kaya syempre kung ikaw man na babae, Bombo Lian, hindi ka man basta-basta diri magupod sa kakilala mo. Kung hindi ka mo bala mag-abyan, especially nga makadto ka to sa ilaya boarding house. Amo gid Bombo Erlin kay ang natabo ini ang krimen o ining paghimulos dito ya sa boarding house sang security guard. So may posibilidad niya ang nagkadto yan mismo ang babae sa Bombo Erlin. Bali, papuli na sila? Yes, nakapuli na ini sila Bombo Erlin. Ito ini sila nagdiretso sa boarding house sang lalaki Bombo Erlin sa security upod man guard. sila sa trabaho? Hindi. Wala ini na mention na Bombo Erlin kung upod ini sila sa trabaho. Pero ang klaro lang Bombo Erlin nga ato bangay ini sila sang boarding house. Okay, sige. Yes, sa Bombo Erlin, para sa dugang impormasyon kag detalye pamatian naton si Police Lieutenant Arlene Torrendon ang head sa WCPD. Na-file na itong kaso. At ang afternoon, prior reglementary period, na-file itong case against the suspect. Sino ito ang suspect, ma'am? Ang suspect, ma'am? Gaobra na siya security guard, no? Sa isa ka establishment na. At the same time, ito man gina-mention ang pangalan sa biktimata, still gina-observe na ito ng confidentiality mandate. So, na siya ang handling sa cases na sa crimes against chastity, mga sexual abuse cases. Natabo to siya, no? So, taking advantage ng biktima na ito, na
kilala na sila na kahit ato bangay balay man ang boarding house ang suspect. And may gingkatuan sila, gi-invite siya na sakay sa motor. Tapos, after may gingkatuan sila, nagbalik man lang, nag-drop by sa balay sa suspect. Tapos, sa boarding house ang suspect, dila siya na abuse sa sila ang atong biktima. No, rape case ito eh. Rape. Din-file na itong kaso. And after that, no, so status siya po na detained sa Station 4. Okay. Yes, sa Bombo Erlin, sa mo ang pahayag Sige, ni Police kuha na Lieutenant karon na Carendon. sa Bataman statement adre ang ining suspect Bombo Lian. Bombo Erlin. Karon na bala kuha nato ni isang yaman yang side ang ining ang ining ginareklamo or ang suspect naman niya mismo. Yes, sa Bombo Erlin. So, tiwaan naton na makatuan ang Police Station 4 kay dito nakahunong subong ang suspetado. Okay, sige. Thank you, Gid. Bomolian. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time, ini si Bombolian ni Zilmi na para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Liani Zil Minardo na paidalob na sa may inquest proceedings ining security guards ang isa ka establishmento man dira sa may Villamonte nga ginaaligar amo ni naghimulos sining 19 years old nga dalaga dira sa may barangay Villamonte. Makuha man na nato na karon isang sabata diri kon na pahayag man ang ining ginreklamo nga security guard kun ano kamatuod ang ining alegasyon na ay subong priso siya dira sa may police station 4 ang rape nga na daw kanin siya daw non-bailable offense. 45 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay Saudo. Dali kita mang sa matudod nga numero 1 ug dali kita buwas sa momano sa gihapon nga oras. Kadasig lang sa mga inadlaw sa 64 dias na lang ang nadilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ito po si Loren Legarda. Binabati ko ang ating mga kababayan sa City of Smiles, Bacolod City sa inyong pagdiriwang ng Mascara Festival. Batid kong nagsimula ang pagdiriwang na ito bilang tanda ng muling pagbangon at pagbibigay pag-asa sa mga taga-Bacolod sa kabila ng krisis at trahedya noong 1980. Ngayong tayo ay muling may kinakaharap na magkasabay na krisis, pangkalusugan at ekonomiya. Patuloy sana kayong maging matatag at may matibay na pananalig na sa ating tulong na pagsisikap at pagkakaisa, matagumpay nating malalagpasan ang anumang hamon sa ating buhay. Ito po si Loren Legarda, patuloy ninyong kaagapay sa muling pagbangon at buong pusong nagpapaabot ng aking pagbati ng isang happy fiesta. As we say in Antique, duro gid nga salamat, palangga ko kamo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,000